Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story, subong nga adlaw, December 15, 2025. Prime water na pangbaligyan sa mga Villar suno sa kay Congressman Albi Benitez. Sa lakyan, pakadto sa patio, nawadaan preno, 8 patay. 14 anyos, patay matapos ginbuno sang iya tiyo. Suspect, ginsunog ang iya kaugalingon matapos ang krimen. Rambol sa Bacolod City, nakuhaan sa video. Kag sa Good Vibes projector animation display masaksihan sa Bacolod City Government Center kung gabi. Pinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Rambol sa Bacolod City, nakuhaan sang video. Sa video nga kuha ni Rian Gonzaga, makita ang isa ka lalaki nga may bit-bit nga botelya samtang ginapunggan sang 3 ka persona sa Barangay Maaw sa Bacolod City. Nahibaluan nga sa among ation, ginasaulog sang barangay ang ila kapistahan, rason nga madamo sang tawo sa lugar. Gilayon nga nagresponde ang mga kapulisan kag barangay tanod agud mapunggan ang kinagamo. Isa ka menor de edad ang i-report nga nag-angkon sa minor injury bangod sang insidente. Sa number 9, lalaki nag-angkon sang paso sa lawas matapos magkuryente samtang naga-install sang billboard. Pilaso ng isa ka lalaki matapos ginaalegar na kuryente samtang naga-install sang signage sa ibabaw sang building sa 13th Lacson Street sa Bacolod pasado las 11 sang aga kaina. Suno sa gwardya sang building, upod sang biktima ang duha ka iban pa nga naga-install sang signage sang hinali lang sila nakabati sang lupok kag nadulaan na sang kuryente ang building. Gilayon nagpatigayon sang rescue operation ang Bureau of Fire Protection Bacolod, Chamber Fire Volunteer Brigade, Amity Fire Volunteer Fire Brigade, kag Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office agud makuha ang biktima sa ibabaw sang building. Sa inisyal nga impormasyon, nakaagom sang paso sa lawas ang biktima nga gilayon gindala sa ospital. Sa number 8, 100 million pesos nga Center for Emerging and Re-Emerging Infectious Diseases o CONSEMRAID sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay City ang gininaugurahan sinilamang. Ang mga facility na develop upod sa collaboration sa provincial government sa Negros Occidental, Department of Health, kag World Bank. Gintukod ini para masabat ang infrastructural gaps nga nakitaan sang COVID-19 pandemic. Ang facility ang mayara sang emergency room, operating room, delivery room, kag intensive care unit. Ini ang nadisenyo sa pagpasiguro sang efficient kag safe patient management. Ang ground floor mayara sang infectious emergency room nga may duha ka ambulance drop-off points na gagamit ini sa pinakauna nga variable refrigerant flow kung VRF negative pressure system sa probinsya para mapabakod ang infection control. Mismo si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang nagpamuno sa inaugurasyon. Iyagin sila nga ang bagong center nagapakita sa commitment sa gobyerno probinsyal sa paghatag sa responsive, modern kag life-saving healthcare services sa kada Negrosanon. Dugang pa ni Lacson ang Provincial Administration ang magapadayon sa pag-invest sa government-run hospitals, sa healthcare workforce, kag systems nga nagapasiguro nga wala sang may mabayaan nga negrense kung ikaayong lawas ang paghahambalan. Sa number 7, natala na nga demolition sa Barangay 2 sa Bacolod, ginpaiway. Ginkasugtan sa Bacolod Housing Authority City Legal Office
kag 20 ka mga tag-iyas sang balay nga apektado sa proyekto nga ipaiway anay ang demolition. Sa ginpatigay nga pre-demolition conference nga ginpangunahan sa BHA, ginpahayag ni City Legal Officer Carol Joseph Chu ang pagpaiway sa demolisyon sa mga balay sa Purok Balinday, Barangay 2. Sino kay BHA Head Maria Victoria Pareñas, ginpaisol ang demolisyon sa Enero, agud matagaan sa kahigayunan ang mga residente nga makasaulog sang Paskwa sa ila balay. Nagsugot man ang mga pumuluyo nga voluntaryo nga i-demolish ang ilang mga balay nga nagasablag sa ilig sang tubig sang Mambulok Creek. Kabahin ini sang tikang sang Bacolod City Government Center sa clearing operation sa sapa kang iban pang nga waterways agud mapahagan-hagan ang pagbaha kuntig ululan. Sa number 6, manugpataya STL na sapwan patay sa Sagay City. Wala na sang kabuhi ang isa ka lalaki nga manugpataya sang small town lottery sa masapwan sa kalog sa Purok Mahidaiton, Barangay Paraiso sa Sagay City, Domingo sang aga. Ginkilala ang biktima kay alias Otay, 68 anyos, residente sa nasambit nga barangay. Wala sang may nakita nga pilas ang mga kapulisan kag wala nasira ang zipper sa delargo ka biktima sang siya ang masapwan. Ulihi nga nakita ng biktima nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon kag nagahigda sa waiting shed. Nagwa sa investigasyon sa Sagay PNP nga wala sang foul play o kung signs of struggle sa lawas sa biktima. Sa number 5, malapit sa 7 million pesos nga balor sa illegal nga droga nakuha sa Barangay Tangub sa Bacolod. Nakakumpiskar ang kapulisan sa masobra 1 ka kilo nga ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor kapin 7 million pesos sa Purok Villa Esperanza, Barangay Tangub sa Bacolod City sang weekend. Isa ka high-value individual nga ginkilala kay alias Paul, 37 anyos ang ginakop sang katapos ang Police Station 8 kag City Drug Enforcement Unit. Nakuha kay alias Paul ang 15 ka pakete sang ginasuspetsuhan shabu. Ginpadala sa Provincial Crime Laboratory ang na-recover nga illegal nga droga. Ang suspect yara sa listahan sa Barangay Anti-Drug Abuse Council. Detained karon si alias Paul sa custodial facility sa Station 8 kag kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 4, 14 anyos patay matapos ginbuno sang iya tiyo. Suspect ginsunog ang iya kaugalingon matapos ang krimen. Nagakatulog ang 14 anyos nga lalaki sang siya ang ginkulata kag ginbuno sang iya man lang kaugalingon nga tiyo sa ilabalay sa Laurel Street, Don Juan Subdivision sa Barangay 2, San Carlos City sang Domingo. Matapos nga patsyo ng iya hinablos ang suspect nga ginkilala kay alias Ray, 34 anyos ang nagtutudman sa iya kaugalingon sa sulod sang ila balay. Nasunog ang suspect pati ang ila puluyan. Naabdan sang kapulisan ang biktima nga dugoon kag madamo sang buno sa lawas. Samtang nasapwan sa mga firefighters ang sunog nga lawas ng suspect nga nagakulob sa sulod sang balay. Gindalang bangkay sa magtiyo sa St. Peter Funeral Homes sa Barangay 2, San Carlos City kag pareho nga iga paidalom sa post-mortem examination ang biktima kag ang suspect. Sa number 3, sa lakyan pakato sa patio na wad-an preno, 8 patay. Sa report ng Negros Oriental PNP,
8 ang patay kag 4 ang pilason sa nawad-an sang preno ang isa ka Suzuki 4x4 Easy Ride pasado las 9 Sabado sang aga sa may sitio Tumampon, Barangay Tigib, Ayungon, Negros Oriental. Iban sa mga napatay, mga senior citizens pa. Base man sa reports ng PNP, nakaluwas ang driver nga nakapanugid sa ila nga yara sila sa dulhugon nga parte sang dalan sa mawad-an sang preno ang salakyan, gani nagrekta ini kag nagbaliskad sa batuhon nga bakante nga lote. Sa drone shots ni Vince Drone, makita nga yara lang sa higad sang highway ang natupan sa salakyan, pero madamo sang dalagko nga bato. Mapapatyo kuntani ang mga biktima para sa isa ka service para sa death anniversary sang ilang nga minatay. Ginabulong sa ospital ang mga nasamaran. Sa number 2, masobra sa 700 ka pamilya na wad-an sang balay sa La Castellana kag Moises Padilla bangod sang Bagyo Tino. Tigay na nga nakadecamp ang mga pumuluyo nga apektado sang Bagyo Tino sa Moises Padilla. Sino kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeros III, wala na sa may nabilin pa sa mga evacuation center. Sa interview sa media sa Domingo kay Moises Padilla Mayor Elia Garcia Yulo, may yara sang 362 ka mga pamilya na wad-an sang balay. Ang iban sa ila sunod sa iya ang nakakita na sang lote nga masayluhan. Ginaamat-amatan man sila buligan sa LGU kaangay sa paghatag sang scene para sa ila nga mga atop. May iban man nga nagahatag sa ila. Ang relocation site sa Inulingan nga gindonate gikan sa estate ni Cecilia Montilla Garcia Goles ang iga-process pa lakip na ang pag-subdivide. Ang maayo nga balita sunod sa iya kay sa iya nga pag-istorya kay Eric Goles nga amo ang nag-donate sang tuta no willing ini magdugang sang lote en kaso nga kulang para sa mga luyag mag-relocate sa Inulingan. Sa Banwa naman sa La Castellana, may pila na kapumuluyo nga nagumaan sang balay bangod sang Bagyo Tino ang nakabaton sang materials. Sa post ang page ni Mayor Añejo Nicor, nakasaad nga upod sa disod, kin-turn over ang mga materials sa pila ka apektado nga pumuluyo. Sunod kay Mayor Añejo Nicor, 23 ang nakabaton. May 390 ka pamilya sa La Castellana ang nagapabilin pa sa mga evacuation center. Ang iban nga mga washout nga may nakakita na sila isang ilang nga mga lote, so amo nagamat-amat kami bulig sa ila sa mga scene, and iban nga tao gatag man sa ila daw amo na bi. Ang amo naman yung relocation site sa Subong ti kinahanglan ma-process gid ta sang geodetic engineer i-relocate ta gid kag i-subdivide gid siya. So ang nami lang balita, ang good news lang kay nag-istorya kami ni Mr. Eric Goles kay namangkot siya kung pilagid ang kinahanglan nga number of families nga na-dislocate. We have 362, nagambal man siya nga kung kulang, willing man siya magdugang sang another hectare. Kag sa number 1, prime water ang nabaligya na sang pamilya Villar. Iningin pahayag ni Bacolod Representative Albi Benitez sa interview sang DYHB-RMN sa programa nga Straight to the Point. Sa interview, ginsiling ni Benitez nga iya na lamang i-announce agud tumahibaluan naman ng gid sang pumuluyo nga nabaligya na sa mga Villar kag may magasulod na nga bag-o nga tag-iya. Madamo sang interesado damlag pa nga mag-take over sa prime water. Pero sunod kay Benitez, sang Webes o kun Biyernes lamang na-conclude ang amo nga tikang. May duha ka issue ang prime water sunod kay Benitez. Una, ang supply sa tubig yara lamang sadto sa 60 to 70 million liters a day. Ang target yara sa 100 MLD o kung sobra diri.
Karon, yara na sa 100 MLD gani na solusyonan na ini. Ikaduha ang sistema mismo na nagalakip sa mga pipes, mga facilities nga kinahanglan sang islan bangod daan na. Wala na ginpalayag ni Benitez kung ano nga grupo ang nag-take over sa Prime Water, pero ginapaabot ang announcement sini nga semana. Yara na sa water business kag wala man sang reklamo sa iyang areas of coverage ang natungdan nga kumpanya nga maga-take over. Ang importante nga maka-invest para sa modernization program sa Basiwa nga damlag pa gin-propose nga yara sa 1.5 billion pesos suno kay Benitez. Damlag pa nagwa ng balita sa posibilidad sang pagbaligya sang pamilya Villar sa Prime Water. May mga reklamo sang konsumidor batok sa serbisyo kag kalidad sang tubig kasubong man reliability sang water services sa Prime Water. Para mabalaan na gid sa pumuluyo nga ang Prime Water nabaligya na sa mga bilyars. Okay. Okay. So, Baligya na gali. Okay. so may masulod na nga bag-o nga tag-iya sang Prime Water which kapila naman damo to interesado Okay. sang baklo ng Prime labi na gid ang sa Bacolod and subong daw nag-conclude na sila last Friday lang, last Thursday. Okay. So bago lang gini sila dapat ma-announce. Okay. Sila dapat ma-announce galing kay why na rin naman tayo, ginambal ko na lang. Oo. Sa Good Vibes Projector Animation Display masaksihan sa Bacolod City Government Center kada gabi. Nagsugod na sang Sabado ang Christmas Projector Animation Display sa Bacolod City Government Center. Sa kada gabi, sarang masaksihan ang napulo ka minuto nga animated projection nga magabalik-balik kada 30 minutos. Ang fasad sa Bacolod City Government Center pag-transform sa isa ka dako nga canvas sang suga. Ini ang ginsuguran kadungan sang Festival of Lights sang Sabado. Suno kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, ang ini nga proyekto ginahimo agud mapabatsyag sa tanan ang espiritu sang Pasko sa lain naman nga pamaagi. Magalawi gini tubtub December 16, 2025. Las 7 tubtub las 9 sang gabi. Ginpasiga naman ang Christmas lights kag naplastar na mga decorations sa BCGC grounds. Kag of course, kitang naga-shout out sa atong mga live viewers. Kay Sir Nene Grande, good afternoon Miss Barbara, Digicast Negros watching live. Keep safe always and blessed Monday. Tatlugid ng sensi Sir Nene. And kay Miss Gloria Bantigue, good afternoon Digicast NIR, kag Ma'am Barbara watching from Pulupandan. Mirna Garrido Clavel, good PM, Digicast Negros, kag Ma'am Barbara watching from Payao. And kay Chona Pagran, maayong hapon Negros, especially Digicast staff watching from Kuwait. Oh, Kuwait. God bless everyone. Kagamayad to top 10 stories of the day. Tubtub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.